presyo sang mga produkto. Ang klinika ang taghimo sang DTX 500, may DC, D3 Bio, Klinika Deo Fresh, Extend Food Supplement for Men, Klinika Phytofiber, kag iban pa. Kung kalidad nga produkto ang ginapangita mo, magklinika na. Kay sa klinika, sigurado mag-aayo ka. Para sa libre nga konsultasyon, magbisita lang sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center malapit sa inyong lugar. Sa Iloilo City, yara lang sa E. Lopez Street, malapit sa Robinson's Haro, sa tupad sang St. Robert's International College. Sa Pasig City, yara lang sa Salvacion Street, corner Ipane Street, Barangay Poblacion Ilawod, Pasig City. Impormasyon sa ikaayong lawas. Meron pa. Pabinipisyo nga magkuha sa pag-inom sang D3 Bio kadadlaw, Dr. Camille? Yes. Kisa also ang chicken pox. Before pa, pagkabalo ni mo nga may mga sulalog na, mga tupad balay. Before pa ka magkasulalog, inom ka na, tumar ka na D3 Bio. Di ba grabe pag uso sa typhoid fever? It's also virus, no? Kinanglan inom D3 Bio. Bisan dinggi ganig inom ko. Di ba dinggi subong? Grabe ang kwan. Bataan ko. Damo, painom mo na daan before pa magdinggi. Hindi nga dito pa mainom nga may dinggi na. Because ining gitawag D3 Bio, kaya niya patyon ining mga herpes simplex virus nga kaya patyon sining gitawag D3 Bio. Ang mga medium chain fatty acids from D3 Bio, ginator niya to antiviral monoglycerides, no? Sa imong lawas. So isa na da ang gitawag monolaurin. So kung damo monolaurin ang imong lawas, ina tanang mga viral envelope of the varicella zoster virus kag herpes simplex causing leakage and complete disintegration sa nga gitawag envelope, serboy patay na tanan. Patay sila. Kag hindi lang hasta hindi lang virus ang kaya patyon sa even bacteria, mga tibihon da inom gid mo D3 Bio. Ang ang aton nga immune system works two ways. Una, amo ni ang kinanglanon niya ang imo nga mga vitamins nga para pag-boost sa immune system. Ano ni nga mga vitamins? Adik, vitamin A, vitamin D, vitamin E, kag vitamin K. Kinanglanon ini nga suporta para sa immune system. Ikadua, ang immune system gid maatake mismo sa kagaw. Now, gakakapoy sa immune system. Ari ang mahimo ni D3 Bio. Una, ang imo nga vitamins to strengthen your immune system, ginabuligan ni D3 Bio nga ma-absorb. Otherwise, di mo nimpos landok sam. So, kung may D3 Bio ka sa imo nga system, may dalan, way labot nga ginabuligan ni absorption sa vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tunod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aktif pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sulay yung nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan,
News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling magpaniwag kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix na was na piluan, Diabetes Ligawan. o magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakaka
puyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga mga schedules and consultation sa Pasig City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Day Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Day... Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng ape sa tamo. Bisan noon mo na away pa nakamahaw sa agay di magkapto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, Mighty C! Sigot ka! Tapor! Gabi ka mga tulog kay Marado ha? Hindi ka naman tulog ka lang na. 1, 2, 3 lang! This time pa rin sa konta. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7.
Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:43 na sang kaagahon. Mga ka K5, apat ka adlaw na gid lamang kag Pasko na. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Good morning! Maayad-ayad nga aga sa aton siri nga mga suki nga mga tagpalamati. Dari sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kamusta ang inyo sining nga pagbugtaw? Kamusta ang inyo sining nga mga pagbangon mga ka K5? Nagapamati na kamo sa aton siring nga pagpangalagan dari sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa programa Sunday Morning News. Kaupod si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga suki naton nga tagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta mga ka K5? Naghimos na ako, nagalakat-lakat na padulong sa simbahan. At to complete mga ka K5 ang simbang gabi. Pod ang kabataan, ang inyo dira nga mga katiyaan, lolo, lola, o kon si nanay o kon si mama. Good morning, good morning. Himos na o kon bugtaw kag bangon na sa may mga obligasyon aga pa. Especially dira sa mga negosyante, o sa may mga karinderya, sa may mga balaligyaan sa or stalls, sa mga merkado sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kung diin may kabatra nga mga kabanuahanan or barangay. O ti bangon na. Good morning, good morning! O manamit magkaon sa karon sang bibingka. O kon puto, mga ka K5. O mga kakanin, no, sa sagwa sa mga simbahan subon. Ano bala ang inyo yung paborito? Sa mga listeners natin on air, dira sa province of Iloilo, nagatuto ka mo mga ka K5. Pinagi sa aton pila ka mga relaying stations. Dira sa 1st District of Iloilo via K3 News FM Miagao. Upod naton dira si ka K5 Kuya AJ. Dira naman mga ka K5 sa 2nd Distrito. You're listening via K3 News FM Laganes. Kag dira sa mga suki naton nga mga tagpalamati. Sa 3rd District of Iloilo sa 3rd Distrito, you're listening via K3 News FM Kalinog. And of course, sa mga pinalangga naton, kapulo pangapi-ngapi na kamudra mga ka-K5. Sa mga taga 4th District of Iloilo, sa mga taga 4th Distrito. Good morning, good morning, good morning! Sa mga ara-dara subong sa may Pasig City Public Market, sa mga talipapa, sa mga naga-walking-walking, sa mga naga-jogging-jogging, sa mga nagapamati via K5 News FM Pasig City. Upod natin sa technical side, si K5 Von Sapio, K5 Anz. Lapit na lang gidya ang Pasko. Kamusta na? May mga regalo na bala para sa mga ihado o kun ihada? Pero kung wala mga ka-K5, ti pahangop lang sa ila. Ti amo na si Ninang, si Ninong, medyo ti gabulubatyag pa. O sang kapi gaduhon. O kag kapait sang pagpangabuhi. Sa mga ka-K5 naton, kaya siyempre hindi man tanan, no? May trabaho, iba ni mga housewives, kung kaisa ti iban as of this time ti naguntat sa trabaho, ito tambay-tambay lang anay subong sa mga ka-K5 naton. Good morning, good morning, good morning! Sa aton man nga mga listeners via Shore FM Dubangas, upod naton dara si ka-K5 or si Sir Tim Moreno. Maayad-ayad yun nga aga dara sa inyo tanan sa mga taga Dumangas, San Enrique, and other nearby municipalities sa 4th District. Good morning, good morning.
Kamusta naman bala ang aton sa ring nga mga suki nga mga tagpalamati? Adreya sa bahin sang 5th District of Iloilo. Sa mga taga Quinto Distrito. Kamusta darang pagpahunay-hunay? Nakatulog-tulog man bala sang maayo mga ka-K5. Di bala naton may mga tao gidya ang tigtululog mga ka-K5. Mga kaagahon na. O, hindi magnubo sa alas 12. O, hindi magnubo sa alas 11 mga ka-K5. O, pero ang tagbulog taom nyo o aga pa o there's why no nga medyo malipot lang ang tulog. Pero mo na gani no kung day off nyo o kung weekend, especially sa mga nagatrabaho dira sa gobyerno mga ka-K5, o take time nyo gid no nga makapahuway ang inyong alawan. O kung kaisa gani no, o mas pilion mo na lang the more nga nagatinig lang ikaw, mas pilion mo na lang yang o itulog pag ipahuway sa ilagaw, diba latod na mga ka-K5? Kung kaisa kapoy ka na mo, although gusto mo man sang adventure nga ginatawan, pero kapen pa kung sleep deprived ikaw, pero may ka kulang sa tulog, kulang sa pahuway, pero may ka pala nakit ng imo nga mga kasukasuan, gapanakit ng imo nga mga tuhod, kapen pa kung maglapaw ka na 30, 40, 50. It's so beautiful. That is why subong ya sa mga kaangay kumanya nga mga Gen Z, sa mga pamatanon, adulting mga ka-K5 subong. O ti take time man no, nga samtang pagsik palawas mo ti enjoy mo ang kabuhi. O kay kalain man nga workplace mo lang gid ang imo nga ginakadtuan. O, kung magtinagulang ka, hindi ka nakasakas ang bukid. O, hindi ka nakatawag na, no? Lagaw-lagaw mayon. Diba Ma'am Yash Asalbon? Sa mga friends natin dira, sa mga solid listeners, sang Sunday Morning News. Good morning man sa mga suki naton nga mga tagpalamati diri sa syudad sang Iloilo, sa pito tanan ka mga distrito, kag sa 180 tanan ka mga kabaranggayan. Nagapamati pinagi sa aton nga mga merkado, mga bag-o na iba naton sa nga mga merkado, no? Kamusta na dira ang inyo sa nga mga sitwasyon? Ano bala mas nag-improve dira ang inyong nga kahimtangan? Happy man ka mo? Satisfied man ka mo dira? Sa mga nagapamati dira sa may Haro Public Market, kung Haro Big Market mga ka-K5, dira kay Sir Roland Hemenea. Bali sir no nito sumbong, correct gid basta nagaedad, nagasakit na ang tuhod. Ang na-realize ko bala mga ka-K5 lately, nga although nga budlay ang ginatawag nga adulting, okay te syempre dira ka gaedad ka na pangasawa, dira ka mo nagatrabaho, dira ka mo nagatawag na nagabaka-baka, magpangita sang kwarta mga ka-K5, kagdamo sa mga problema. Pero mga ka-K5 na-realize ko na mas mabudlay gali iyang magtinigulang. Damo sang komplikasyon sa lawas mo. Tapos damo subong sa mga tigulang, especially sa mga sa mga wala sang kabataan, mga ka-K5 or mga laon When I see her, I know that you'll see. Kung kaisa sila na lang, gatinigulang sila. Kung kaisa, sobra na stinta edad nila. Sila lang nag-aatipan sa ilang nga kaugalingon. Beautiful Sunday. Mga ka-K5. Iba naman niya, despite nga may mga kabataan man sila, pero wala man sila ginabalikin. Mga ka-K5. Kara ka bala sa tatawag nun, lapit ka na sa terminal stage of life. Love me. Kung kaisa, syempre, isa mo na nga mga edad, hindi ka nakatrabaho, mga ka-K5. Kung isa, ang iba ni nga wala sang masaligan, kaya nagapangayo-ngayo na lang. Kung nagahulat na lang sang pwede maghatag sang bulig sa ila mga ka-K5. Adres, why nga palang gaon nato ng aton sa nga mga katigulangan. Sa mga lolo, lola ninyo dira, sa mga katiyuan, kagkatiyaan. O bisan wala man siya dira sang kadutaan, uulikda nyo siya.
hindi nga tawag na, no? Kung sino lang ang may manggad ninyo nga mga katigulangan, o dito lang kamo yung magbalikid mga ka-K5. Kalain man na, no? We're known to be caring in terms of family values nato, no? Galing to ko kaisa, hindi ka daton malikawan. Ibanti, wala man siya gina-practice. Sa mga suki nato niya tagpalamati, dara sa buong sa may Mandurriao Public Market. It's a beautiful Nagapamati na sa aton sari nga pagpangalagan. Dara no sa mga baligya sang utanon, nagabaligya dara sang tawag na mga kandila sa gwa simbahan. Kag sa mga nagabaligya sang dry goods. Pag-iban pagidra sa may area sang Mandurriao. Dara sa pamilya Manaan kay Ma'am Antonina, kay Sir Ricky Manaan nga always gid nga nagapamati sa K5 News FM. Sa mga tricycle drivers dira ha, kag tricycle drivers nagatulot tambay dira, nagapulo pa ngapi-ngapi, nagapulo pa mahaw na dira sa may Tintin Turo. Ituro mo lang. Good morning, good morning. Sa mga listeners naman natin dira sa may La Paz Public Market. Kamusta sa buong presyohan na isang anuman? Sa mga kamatis, kag sa mga katumbal, sa mga bumbay. Mga usually na panakot bala naton, no? I-check na naton karon mga ka-K5. O kaya ang katumbal gid yan, no? Grabe ka mahal subong daw. Ang pinakamataas nagligad yang nga presyo, it has been consistent subong nga bulan sang Disyembre. Ang pinakamataas region-wide kung sa mga merkado sa Western Visayas. Pinakamahal yara sa 700 pesos ang kada kilo sang katumbal. Matanom na lang kung guro katumbal hay. Pero kung kaisa baga na sang mga nagabaligya naman niya, o kung sa mga tawag na mangunguma, o barato lang man to bakal nila sa mall. Tapos dira gali sa mga merkado, grabe pila ka pilo, pila ka kung i-multiply mo. Grabe, no? Good morning man. Naka-Christmas party na kamo. Nakasaot na kamo. Sa mga listeners natin dira sa may Iloilo Central and Iloilo Terminal Market. Sa mga nagaduso butong na dira. Sa mga nagatulod na dira sa mga inugtulon. Bato Iloilo bisang kay sa kapoy imo nga mga muscles dira. Nagatawag na no, nagapalang alay. Sige lang, bato lang inom lang kamo sang extend food supplement. Okay, nagapapag-sake lang ni hindi lang sa romansahanay, no? Kundi pati man sa mga mabugat naton nga mga responsibilidad, especially sa mga trabaho nyo, mga ka-K5, sa mga kalalakihan dira. Dibla sa Robert Legaspi, nagapamati dira, and happy listening sa batch 1992. See you later on, may alumni ka mo. Nami man nasubong mga homecoming, mga alumni. Kasi syempre December nagapatigayon man sa mga Christmas party. Kung sang unaya, sang college ka mo, sang high school ka mo, o ang ginaisuryahan ninyo ang inyong mga crush. Ang naluyagan mo to sa piyak section, ang ginatagan mo sang letter, ang ginabayli-bayli mo. Pero subong nang pinamangkutanay nyo na subong, tipila na apo mo. May maintenance ka man. Magina mga ka-K5 nagalain nagid ang mga topics ninyo subong, and the more nga matured na kamo sa kabuhi, kinadlawan nyo na lang ang mga ginapanghimo nyo sang una, ang pagkamang-kamang nyo para na magka-cutting classes. Tawag na mga ka-K5 sadya sang una man, no, sa mga eskwelahan. Kalabanan bala subong mga ka-K5, no? May ara ganyan iban nga mga schools. Gamay na lang ganing ground nila subong. Dahil sa una, yung ang mga ground,
lagsanay pa kamo nagadako pa kamo sa mga tibakla, sa mga tiroy-tiroy. Mga ka-K5. Good morning man. Sa mga listeners nato na sa may Mall of Public Market. Akag sa mga taga-distrito sang Arevalo. Tapo si Tita Rena Mapa nagkapamati but nakasimba na ni sa. Draman kay Mami Immaculate sa La Paz. Kag kay Sir Cliff Acosta. Sir Romeo Sobere, good morning. Advance Merry Christmas and Happy New Year to all of you ka-K5. Ganang Pasko nyo sa akon. Oh, maligayang pang birthday na galing yan. Oh, Pasko na, sinta ko. Ngunit hanap kita. Paano ang Pasko kung wala ka, sinta? Aba. Sa mga ka-K5 naton, sa mga K5 Iloilo solid supporters naton nga ara subong sa abroad. O, tibalaan man naton, huluhidlaw naman kamo. So, syempre, lain man gyapon niya ang Christmas diri sa Pilipinas kag sa Singapore. Kung diin man kamo, bisan ano naka-develop ang mga lugar nga na. Kung hindi mo upod ang imo nga mga pinalangga sa kabuhi, ang imo nga mga mahal sa buhay, kumbaga. O, di mingaw man sa gihapon, no? O, bisan dira ti handa man dira. Lain ganyan, no, kung kaupod mo ang pamilya mo every time nga maglabot sa muning mga okasyon, especially sa Christmas and New Year, mga ka-K5. So, sige lang kung hindi ka mo kapauli isubong, maybe by next year, sa ibaan pa ganyan mga activities ang inyo nga mga panimalay. Good morning kay Ma'am Beth Adarlilia. Aga Ma'am Kim, gapamati kami sa radyo. Nagalantaw sa live sa Facebook. Kaya sa may Maspasan Kalinon, Roland Hemenea, beautiful Sunday morning. Nagapamati dira sa may Batchoyan Lumihan ni Arturo Lilia. Nami nagali ma'am, no? Sunod lamapit kami da, ma'am, pwede da. Nito Sumbong, nagapamati man sa aton nga pagpangalagan. HB Dalpatan. Good morning. Kay Ma'am Ruby Provido Galio. Good morning kay 5 Kim. Watching dira sa may Jeddah. Kamusta dira ma'am ang Christmas celebration or Christmas feel? Dira sa kay Ma'am Yasha Salbon. Kay Sir Nonito Sumbong dira sa may Barangay Baldosa, Zone 3 sa Sumbong Family. Sa La Paz, syudad sa Iloilo. Okay, kay Sir Romeo Sobere. Kag sa tanan nga nagatutok sa aton nga pagpangalaga sa mga security guards. Pag to everyone na lang. And of course, mga ka-K5, may mga pag-aistoryahan naman kita nga mga balita, topiko. Sa balita lokal, national, kag international. Sa mga ka-K5 naton. Diri sa K5 News FM Iloilo. Sir Jasper John Lanterna, nagatutok man sa aton siring pagpangalagan. Kag sa ato naman nga mga headlines, mga ka-K5. Sa balita lokal, isa sa mga sospek sa pagpangransak sa GT Mall Town Center sa Pavia, nakuhaan sang CCTV. Maara gido kitaon gedya ang ilong tamo. Karon ipakita na naton sa inyo mga ka-K5 ang laragway kag CCTV video may kaangtanan sa pagsulod sang isa sa mga sospek. Actually nakamas man siya, may tabon mga itsura pero nahapo to siya guro. Kapin pa kay medyo dapat ang ilong. Mabalikan. Ay, kinanglan, I need to breathe. Ti paldo gito. 30 milyones pesos na to daan ang nakuha sang mga sospek ka. Mga ka-K5. Pero isa pa lang subong ang may laragway, no? Kung CCTV video. Saya sa rin nga pagsulod. Dara sa jewelry store, mga ka-K5 were in. Yara sa over 30 or kapin 30 million pesos. Grabe paldo, Christmas yan ba? Pero mo na, no? Ang ipapaskwaya to, ipa-Christmas ito sa iyang pamilya halin sa kinawatan.
So bantayan na karon na, ipakita namon sa inyo, i-describe ta sa inyo kung ano nang itsura sang sining isa sa mga suspect kani. Sa dugang balita lokal, masobra 30 million pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiskar sa Western Visayas sa sulod sang 15 ka adlaw. Kag sa ato naman balita national, bangkay nga nasapuan sa Benguet, kumpirmado nga si former o kun ex-undersecretary sang Department of Public Works and Highways kan DPWH nga si Catalina Cabral base sa autopsy report mga ka-K5. Kag sa ato naman nga balita sa showbiz, ang kandidata mga ka-K5 sang Pilipinas sa Miss Cosmo International nagtakop ang yesterday nga journey bilang runner-up or first runner-up mga ka-K5. Oras, alas 5:04 na sang aga. Magamit ka mo dira sang DTX Beauty Soap kung magapaligo, mga ka-K5. Kag-inom ka mo sang DTX Coffee Mix, masubong nga aga para mainit-initan ang inyong dira nga mga lawas. Kag malami ang feeling, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Mga ka-K5, standby. Magapanambalik kita ng isa aton nga pagpangalaga sa programa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa mga pinalangga ko nga mga Ilonggos, sa Sininga Paskwa, padayon naton ipalapnag ang hindi mapunggan nga gugma sa tagsa-tagsa. Ini si Vice Mayor Lovla Baronda, nagatamyaw sa inyo sang Merry Merry Christmas and a Happy New Year! God bless us all! Mga pinalangga namon nga mga kasimanwa sang Segundo Distrito sa sining-tion sang Paskwa kag bag-ong tuig aton tandaan ang tanan nga tawo nga nangin kabahin sang aton kabuhi kadalagaan man o kon kapaslawan. Ini sila ang rason sang aton padayon nga paghimakas. Agud malabot naton ang aton mga handog. People come as blessings or lessons, yet both are essential factors why we are here today. Kag ilabi kag labaw sa tanan, dundumon naton si Kristo Jesus nga rason sang aton selebrasyon. Siya ang kapawa nga nagaiwag sang aton kabuhi. Kag nagahatag sang dalan agud maluwas kita sa tanan nga kasalanan. Gikan sa amon pamilya kag sa kaibuturan sang amon tagipusoon, ini si Kong Mike Kag ini si Kong Cathy Goriseta nga nagatamyaw sang isa ka malipayon nga Paskwa kag mas progresibo nga bag-ong tuig Segundo Distrito kag sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nala. Oy, gara. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Ready? Once more! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again, Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya!
5 ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! May puso! Grabe sila kay guwapa, oh. Sa mga kutos, Okay, kamo ang ma-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin, Okay, okay. Isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. 6 lang kami, look. 6 lang ang padalagan. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dunisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico! Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong na pag-insang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Nice Yung mga piso kanihata, nakadlaw siya. may nagpiso pa nice water sa mga. Aray, Awan. udak tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Uri, ini sa ikon mo lang bilog eh. 200! Oh, lupa-tupa pasakay. Nitoy ka. No. Ano ba yan? Ito ka kapoy niya, ha? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Tobe, Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa may 5 ko sa FM? Okay. Liwatotang hambang naton FM Horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na yung mag-vote na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sabay ha. 1, 2, 3, go. Tungod-ituan na lang nabukalis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go!
Ang pinaka-lubo, sinente 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Boy! Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda, magpa-shoot pa! Oh, dili ka sa nag-kepon talagan! Para Dali lang. Babong ulo dapat ha, para wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Kapalong ng logo? Sino maglogo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Kaya ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala na lipay? Okay. Amo na nang nalipay na. Tapos na sa una, wala na yun. 500! 1,000! 1,500 pesos! News FM. From your men and women of Iloilo. FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 5:15 na sang aga. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programa Sunday Morning News. It's December 21, 2025 mga ka-K5. This time ako kita update from Pag-asa. Agud mahibaluan no ang sitwasyon or latest update man regarding mga ka-K5. Sa sitwasyon sa aton panahon kagabi do alos sa magkaagahon o nga nag-ulan-ulan diriya sa syudad sang Iloilo. I don't know lang nag-ulan man balada kagabi sa mga kabanuhanan sa province of Iloilo. Sir Eduardo Ignacio, di ka pamati sir sa Iloilo City. Kay Ma'am Juana Freda Sarmiento, advance Merry Christmas sa inyo tanan. Ma'am Bings, good morning. Happy Sunday. Ma'am Angging Palma, watching from Tubod. Bingo 1 Iloilo, Ma'am Annalie Bahade. Sir Kristen Wyatt Vigulay. Ma'am Juana Freda Sarmiento, watching live from Cebu. And Sir Romeo Sobere. Good morning. This time, naka-standby na nga itong siling koneksyon sa DOST or Pag-asa Iloilo. Mga ka-K5 naton. Naka-standby sa itong siling linya agad maghatag sang update si Engineer Charlie Dapra. Engineer Dapra, good morning. Welcome diri sa K5 News FM. Kaupod mo sa programa Sunday Morning News. Ka-K5 Kim Kaluyo. Once again, sir, good morning. Sa mga aga, may hanggang sa sa kalamati sa K5 News FM. Yan ay pinaparinga ka sa parang karagyan daw. Domingo, December 20, nila 25. Sponsor nag-apik to 16 na Garlison. Ipulis naman nag-apik to sa kabilis niya bahay sa Santos. Ang bilo kong Western Visayas, particular na ang Silasing Lilo, karoon niya daw, mag-apik ibabaw magalobong niya sungitan. Expect natin may mga scattered na mga pagulan pag pumila sa nag-off talas ng series. Makasarangan niya hangin, magaling na silang pamilya na silangan, nagadalas na makasarangan niya pagbalot sa karagatan. Ang taksatong temperaturan sa 25 at 30 centigrado. Adlaw, magabot na kalas 6 karon niya aga, nagasunod, alas 5:33 karon sa hapon. Kapalit na pala yung lakas ng panahon, dito din sa Iloilo Pag-asa, sa Lidepra. Thank you so much, Engineer Charlie Dapra, and advance Merry Christmas, Sir Engineer Charlie. Welcome ma'am, advance Merry Christmas mga. Mga ka-K5, nabatian ang update from Pag-asa Iloilo. So far, no, wala sa low pressure area o kon LPA na monitor sa aton siring DOST Pag-asa. Mga ka-K5 outside and sunod man no, sa Philippine Area of Responsibility o kon PAR. Pero expect man sa gihapon ang maginalumon nga tiyempo gano mga ka-K5 sang easterly. Sa mga ka-K5 naton,
Sa ato na nga mga balita, mainit sa karon nga gira istoryahan sa gihapon ng ining balitang national. May kaang tanan mga ka-K5 sa nangin kamatayon ni former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Mga ka-K5 kung manumnuman, ang confirm sa aton sa ring kapulisan dito sa may Benguet, mga ka-K5 na ginbawian siya sa gabuhi December 19 matapos na sapuan nga unconscious mga ka-K5 dara sa Cannon Road. Madamo sa mga spekulasyon, may pila kita ka mga matag-as nga mga opisyal na wala nagapati or may mga pagduda sa nangin kamatayon sila mga ka-K5. And accordingly, ining si USEC, former USEC Maria Catalina Cabral, ang may dako kuntani nga papel kag may dako gid nga nahibaluan. May kaangtanan sa sining flood control anomalies sa mga budget insertions mga ka-K5. May kaangtanan no, sa mga binilyon-bilyon nga mga proyekto sa mga flood control and other infrastructure projects. Kung madumduman mga ka-K5, iti mataas adara ang pilas ngayon sa nga ginhulog kung sariin siya allegedly nahulog mga ka-K5. Mayara sang dashcam na nag-circulate sa karon online. Accordingly, sang December 18, 2025, mga around 10 a.m., tinakitaan ang ginapatihan nga si former Undersecretary Maria Catalina Cabral. Okay mo nang iya sining panapton, ang iya sining pants during that time nga nasapuan siya mga ka-K5. Pero madamo sang nagaduda. Okay, accordingly, ang structure sang itsura or the figure herself mga ka-K5, the figure itself mga ka-K5 ni Cabral, so something different or ang tao nga nakitaan sa dashcam mga ka-K5. Although accordingly though hindi siya. According sa pila ka mga netizens man o kag actually gaduda man ang pinanaton man ka mga senador kag mga kongresista regarding sa iya sining kamatayon. Akon madumduman based dariya sa iyang driver mga ka-K5 at isang aga kuno ya tinakalabay na sila dira sa amo na nga area. Makitaan man nga nakapark dira ang salakyan accordingly ni Cabral, pero makitaan mo nga doon nagabalabag siyempre sa dalan. Obstruction siya mga ka-K5, pero nagapungko siya sa sining kahigad mga ka-K5 sang pilas. Pero may mga nag-circulate naman liwat ang ining video ni Cabral interview mga ka-K5. According sa iya, mayara siya sa fear of heights. O kung nahadlok siya bala sa mga matag-as. Mga matag-as, for example, just like sa mga Ferris wheel. For example, sa amo na nga mga pilas, probably part of the heights, mga matag-as na mga objects, wala naman dirang napatungan niya sa mga ka-K5 naton. So, buong damo sa mga kritik, kag pila ka mga mga huna-huna sa aton sila mga pumunuyo kung sila yung magtanaw sa pila ka mga sitwasyon, sa pila ka mga circumstances mga ka-K5 na accordingly makaduluda. Kung for example, ikaw may fear of heights ka, mapulupungko ka dira igad sang tawag na no sang pilas di mataas mga ka-K5 kay sa idalo mo puros lagkuan nga mga bato.
according sa iya nga driver mga ka-K5, ti una sang pagpark nila dira, ginsaway na sila sang pulis. Kaya accordingly delikado na gidman kuno ang dira nga lugar. Bisan tanawon o gani delikado kay syempre pilas gani mo. Kag ga-obstruct man sila mismo sa dala ng ila sila nga salakyan. According sa iya nga driver, right after mo to natabo, nagpadulong sila sa hotel. Sa Ion Hotel, mga ka-K5 sa syudad sang Baguio. Kapag sariin naka-check-in sila, accordingly nakakuha sila sang ting isa-isa ka kwarto, mga ka-K5. Pagka around 3 p.m. Sang December 18, 2025, nagbalik ko no sila dira sa amo nga area. Kag accordingly naghambal dira ang ining si former undersecretary sang DPWH niya si Cabral nga bayaan lang siya anay sang iya nga driver. Kaya hambal niya mapaliwa-liwa siya, magpulo panumdom dira sa silang area mga ka-K5. Makitaan man kag gin-confirm sang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Kag nag-surface subong sa social media ang ining laragway sang iya nga driver mga ka-K5 nga naka-selfie. Nga nag-selfie mga ka-K5 kag ang photo bomber yan or makitaan sa background is ang iya nga boss, which is si Cabral mga ka-K5 kag makitaan man diri ang ilang nga salakyan. Kasamo subong ang nagapalamangkutanon sa social media. What's the purpose ng sinang pag-selfie niya? Damo sa mga spekulasyon, mga ka-K5, there's something behind bala regarding sa sining pagkuha ya sang laragway. Kung kapila pagid balaya ka beses mga ka-K5, nagakuha siya sang laragway and posting sa social media para ang iya nga boss, considering nga balaan man naton nga naulamid siya or nangin involved ang iya nga pangalan sa sining flood control anomaly o kon flood control scandal mga ka-K5. Siyempre delikado ang iya nga kabuhi. Damod na rin naga-question nga ang amo na ganino delikadong iya kabuhi at siya damo ng balon pa naton, damo nag-aayam sa iya nga ibilin mo siya dito sa lugar sa riin mga ka-K5 nga wala sang CCTV kag delikado mga ka-K5, you don't know kung anong posible dara nga matabo sa iya. Kag accordingly ang iya siniya nga driver ang nag-park kag nagulat dira sa isa ka gasolinahan mga 100 meters away mga ginatos man ka ka metros ang kalayuon halin sa lugar kung sa niya ginbilin accordingly allegedly si Cabral dira sa may lugar mga ka-K5. Kagin balikan niya na by around 5:00 sang hapon. Kag pagbalik sang sining driver ya na tawag na mga ka-K5 nakita niya nga wala na dito sa area kung saan niya ginbilin, kung saan siya nagpabilin or nagpungko mga ka-K5. That is why nga based area sa iya nga driver nga digin suyod ya ang area. Pero wala yagin makitaan. So, he believed na posible nagsakay siya sa iba niya salakyan o kag nagbalik dito sa ilayang hotel sa may Ion Hotel sa syudad sang Baguio. Pero pagbalik ya, pagkanto niya naman dito sa may Ion Hotel o pag-asya dito sa desk mga ka-K5, wala dito, nakabalik ang ining si Cabral. That is why nga nagpabulig siya sa mga taga Baguio City Police Station. Agod papangitaon ang ining si Cabral sa mga ka-K5 naton. Pero may pila ka mga updates. Pero may pila
Pila ka mga updates mga ka-K5 regarding no diri sa nangin kamatayon ni allegedly Undersecretary Catalina Cabral mga ka-K5. Kaya accordingly, based diriya kay Department of Interior and Local Government kung DILG Secretary Remulla mga ka-K5. Ni Ron Vic Remulla nga nagwa na ang autopsy resulta. Kag-based dari sa okon autopsy report mga ka-K5. Kag-based dari accordingly sa autopsy report, kumpirmado nga si Cabral ang nasambitan niya nga babayi. Nagpatigayon man sila sang DNA test mga ka-K5. Pero sa piyak sang confirmation, Collapse ng operations yung hapon ang naga-question. This time, pamatian naton ang pila ka mga updates gikan kay DILG Secretary John Vic Remulla may kangtanan sa nangin kamatayon ni accordingly DPWH Undersecretary Catalina Cabral. collapse ng operations yung Benguet at Tuba Police. Nag-order ako ng immediate autopsy invoking the powers of the PNP kay former Undersecretary Cabral. The initial reports show that with all certainty that she died of blunt force trauma. So ang nakita namin ay basagan dito niya, likod ng ulo. Ang ribs niya ay pumasok sa internal organs at bali ang kanyang mga paa. So wala kami nakitang struggle sa loob na signs of struggle sa kotse. Wala nakitang sa finger skin cells sa ilalim na fingernails. At lahat ng indications ay wala rin gunshot wounds ang nakita sa kotse. Collapse ng operations yung Benguet at Tuba Police. Mga ka-K5, nabatian si DILG Secretary John Vic Remulla. And according sa iya, wala siya sang nakitaan or wala sang nakita naton sa ring mga otoridad nga struggle sa salakyan. Okay, according ni tinangin na person of interest. Ang driver no ni Cabral mga ka-K5. Kagin kumpirmar man siri ang ining naga-circulate nga selfie mga ka-K5. Siri no makitaan si former DPWH as Undersecretary Maria Catalina Cathy Cabral nga ara man sa Laragway or makitaan sa Laragway. According kay Remulla, ang Laragway ang nakuhaan or nakuha na-take ang ining picture mga around 8 a.m. sang Thursday. Sa mga ka-K5 naton. Pero ano balaya ang background gid ni former Undersecretary Catalina Cabral mga ka-K5? Siya ang ginbunag no sang May 23, 1962. So basically ang edad niya subong is 63 sa mga ka-K5 naton. Nagtrabaho siya sa Department of Public Works and Highways second DPWH for over 40 years. Mga ka-K5 bilang engineer. Nag-service siya bilang Undersecretary for Planning and Public-Private Partnership o PPP sa DPWH sa linsang tuig 2014 o kag-tubtob no nag-resign sa adtong September 2025. So ginuyatan niyang ining posisyon for over 11 years mga ka-K5.
siya no, ang licensed civil engineer nga may multiple advanced degrees, nakip ng doctorate, master degrees, kag executive program salin sa mga institusyon kaangay nagid lamang sang Harvard Kennedy School and Wharton. Siya man ang labing unang babayi nga nangin presidente sang Philippine Institute of Civil Engineers, and she's widely recognized sang engineering community diri sa pungsod Pilipinas. Ang pangalan naman ni Cabral, mga ka-K5, ang mas naging prominente pa kung mas naging matunog o sa tawag na no, sa investigasyon sa allegedly irregularidad sa budget insertion sa multi-billion peso flood control projects, mga ka-K5. Kag ang Senate hearing, mga ka-K5, sa pila ka mga Senate hearing kag oversight bodies, ang gintanaw man ang nangin papel ni Cabral regarding sa siring maanomalya nga mga flood control projects and insertions. Kung bala siya ang nag-facilitate sa mga request sa mga mamalidha, sa mga kongresista o kung lawmakers naton, mga ka-K5, agod i-insert ang pila ka mga items sa national budget. O nag-resign ini siya sang September 2025 sa tunga no sang public scrutiny kag pag-intensify sang mga bashing pag-involve sa iyang pangalan, mga ka-K5. Kag nag-insummon man ini siya agod no nga mag-testify sa Independent Commission for Infrastructure sa mga ka-K5 naton. Siya, mga ka-K5, as Undersecretary for Planning and PPP or Public-Private Partnership, mga ka-K5, siya usually no ang iya sining nga papel sa amo na nga posisyon, ha. Responsable siya sa mga infrastructure planning, project proposals, kag pag-consolidate sang budget request sang DPWH, mga ka-K5. Lakip na no ang mga flood control projects. So basically, ang iya sining nga posisyon ang nagahatag sa iya sang direct influence sa mga projects, mga ka-K5, nga naga-appear sa National Expenditure Program o kon NEP na ginapresentar sa Kongreso sa mga ka-K5 naton. O siya, according man ganin, no, kay former Yusek Bernardo, nga there are a lot of times nga si Cabral ang may tawag na no, may final say kung ano nga mga proyekto ang igalakip, kag ano nga mga proyekto ang pag-aaprubahan sa DPWH. Kung madumduman, si former DPWH official Roberto Bernardo ang nag-testify nga si Cabral ang may nahibaluan nga mga details regarding sa allocations or allocables sa mga officials na nagkalain-lain nga mga projects. And ginkumpirmar man mismo ni Cabral sa publiko nga ang dako nga or large flood control allocations kaangay na gid lamang no sang 51 billion pesos para sa Davao City First District Project from 2020 to 2022. Ang nag-agi o naglabay sa isiring opisina ilang kabahin sang budget programming sang DPWH o kung sa nasambit ya nga ahensya sa aton siring nga mga ka-K5. Sa diin, no, tinaulami diri ang sa Davao ang 51 billion projects. Si Mayor Pulong Duterte sa mga ka-K5 naton. Accordingly, mayara gid siya sang files kung sinuoni ang mga matag-as nga opisyal nga may kahilabtanan sa pila ka mga insertions, mga ka-K5. And according man gani no sa pila naton ka mga mamalidha nga may mga pagduda regarding sa iya sining nga kamatayon, just like for example sa kay
former PACC Chair Greco Bellica nga mga ka-K5 according diriya sa iya mga ka-K5 based diri sa iyang statement. Ang maliban kung makita natin ang katawan at mukha ni Jose Cabral, mahirap maniwalang namatay siya. Maliban sa makita natin ang CCTV at autopsy report na nahulog siya ng aksidente, mahirap maniwalang nagpakamatay o na-aksidente siya. Ang sigurado ay pinatatahimik siya dahil maraming nasa kapangyarihan o konpoder ang makukulong dahil sa kanya. So, dako ni kuntani nga alas o si Cabral agod madakpan pag yan ang ginambal na lang mga big fish kumbaga. Kung sinugid ang mga pasimuno, especially sa mga nagapungko subong ang mga lawmakers naton kag mga matag-as nga opisyal sa gobyerno. Actually, si Senator Kiko Pangilinan nag-post man, no? May post man, may kangtanan sa kamatayon ni Cabral. According to sa iya, nga hindi man niya luyag nga mangin insensitibo or insensitive may kangtanan sa kamatayon mga ka-K5. Pero considering ang bilyones ka pesos ang involved, ang kinapanawagan sini kay Secretary John Vic Remulla sa DILG, agad i-check kag i-validate kung ang ining bangkay ni former former user Cathy Cabral ang gin-identify by the authorities concerned, mga ka-K5. And based pa diriya sa kay Senator Pangilinan nga ang pagpeke sang kamatayon agad malikawan ang criminal liability sa korupsyon ang natabo na sang una sa mga ka-K5 naton. Diba damo diri sa mga pagtuluda kag ang mga circumstances nga ginatanaw sang pila ka mga netizens mga ka-K5, pila ka mga Pilipino, may mga nagahambal nga basi may kadobo lang to siya, basi lain to nga tawo ang tawag na nang nasapuan kag posible nga nagparitoke siya, nagpalain siya sang itsura sa mga ka-K5 naton because it is possible. O posible gid na mga ka-K5 considering nga may kwarta man siya. Ang damo man sa nagahambal mga ka-K5 nga posible siya man gid na ang napatay, pero posible nga mayara sang foul play, posible nga gintiklod siya dira, o posible mga ka-K5 nga patay na siya nga daan before ihulog dira mga ka-K5. Damo sa mga spekulasyon kag accordingly in search man ang gindayunan sila o kung lugar o kung nang hotel, ang iyon hotel kung sila nag-check-in sa National Bureau of Investigation kay una tawag na hindi pa sila mag-cooperate, hindi pa sila maghatag sang kopya sang CCTV, pero gin-check dito ang kwarto sa diin nag-check-in si Cabral agod sa possible recoveries ang pila ka mga kagamitan ni former Undersecretary agod mahibrawaan mga ka-K5 kag base makabulig pa sa pag-imbestigar sa iya sinino nga nangin kamatayon mga ka-K5. Good morning, Sir Ricky Armencia. Nagatutok, please greet Armencia family sang Kalinog. Arnold, Kanto Mayor Katahong. Good morning. Dara sa may Leon, Richard Heka. Shout out dara sa may mga kitchen warriors ang Days Hotel. Kamusta luto-luto tada, sir? Relax lang daan ay para manamit man dara ang inyo sining mga luto. Sir Escort, good morning. Oras, alas 5:42 na sang aga. Inong kamo sang Mighty Sea. Agad ang lawas resistensya doged permi. Nagapahamis man sang kutis mga ka-K5 ni sulabang inyo sa ring sulok-sulok. Kung mag-inom ka mo sila nanasidik sa aton sa ring mga ka-K5. Standby, magapanumbalik kita para sa last portion na sa aton sa ring programa. Dirigid lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa
sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhong sa bago nga paglaong. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay, wala sa maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangilipiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay, wala sa maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagnan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag magluhong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 5:48 na sang aga. Nagapanumbalik kita sa last portion sa aton siring pagpangalagan sa programa Sunday Morning News. This time ko una lang naton K5 Ans, si K5 Karen Badilla para sa situationer kag market report. Agod mahibaluan ang pinakauli nga sitwasyon sa dalanon riya sa Iloilo City. Mga ka-K5, agad mahibaluan kung may mga road closures bala, kag ang latest nga market report sa mga merkado diriya sa syudad sang Iloilo. We're establishing our contact sa patrol naton mga ka-K5 agad mahibaluan ang dugang nga detalye. Good morning kay Sir Ricky Manaay. Merry Christmas. Thank you so much, Sir Ricky. Advance Merry Christmas na sa inyo, tanahan-tanan. Oh, may Pasko man o kung wala. Importante ululupod ang pamilya. Oh, kag i-appreciate nyo gid ha kung may mga naghahatag sa inyo sa mga regalo. Agod syempre no, especially kung mga minimum wage workers, mga ka-K5 ito syempre portion or dako nga portion sa ila sining nga sweldo, isa na la kadlaw nga sweldo, ibakal na la sang regalo para sa imo. And that's something that you have to appreciate sa aton nga mga ka-K5. Wala Ma'am Rosemary, ka-K5 Rosemary Agramon nga nagapamati na sa aton siring pagpangalaga mga ka-K5. Sa mga ka-K5 naton, nakuhaan sang video o kung CCTV ang isa sa mga ka-K5 sa suspect sa pagpangransak adra sa GT Mall Town Center sa Banwasang Pavia, Iloilo. Makitaan mga ka-K5 sa sining CCTV video. Sa rin ang iya sa rin nga pagsulod, nakasuksok ini siya sa t-shirt. Ano nakasulot, sulat na K5 Ans. Makita ta, drift or drave, o dre. Ano na garuay? Ano? D-R-I-E. Tapos, sa likod, printed man siya. Nakasuksok man siya mga ka-K5 sa bonnet. O galing mga ka-K5 o gin papanaog ya until sa ilong niya blas dalom sang ilong niya mga ka-K5. So makita nang iya sining ang facial features siya ti niya nga ilong medyo dapa-dapa man gid ba. O tidira gid siya identifiable gid siya, especially kung mga nakakilala sa iya kung taga Iloilo niya siya. Kaya accordingly based sa information from the Iloilo Police Provincial Office o kung IPPO kag Pavia Municipal Police Station nga tawag na no nga termite gang ang nagtira dira sa sarang jewelry store o jewelry shop mga ka-K5. Kita na niya sila nga pagsulod nga ang una yung naging target is ang vault mga ka-K5. Ginawa yung mga sticker. Sa nakita niya may rasang CCTV o ginliso yan ano pababaw yung mga ka-K5. Nagalipot lang iya sining nga dalan. Kumbaga mga ka-K5. Basilapit na madakpan. Kung madakpan gid man. Madakpan gid man bala ni sila ayhan. O basi nakapalayo na ni sila. O basi wala na sila diriya sa Iloilo. Pero amo na padayon sila nga ginaayam sa aton siring nga mga kapulisan. Okay, syempre ang ginkawatan dara sa ang ining gapadagiyas ang jewelry store mga ka-K5 pamilya Goriseta. So powerful from a powerful family man dara sa may tawag na no Pavia Iloilo. Sa mga K5 naton. Kabay pa no mga establishments naton diri especially yung mga dagkuan yung mga mall will be strict or stricter mga ka-K5, more strict sa ilang pagpatuman sa mga security measures, especially during the time na sarado na ang mall
no, sa kagabihon, sa magkaagahon mga ka-K5. No, te parehas ding termite gang, accordingly galabay ni sila sa drainage. Kung nagakinamang kama. O, ti ano bala, mga ka-K5, so accordingly do wala man ginadula ang gulong inside job. Kaya syempre sa unado bilang tanan nga mga porson. Probably, kaya accordingly, ang mga kabayin sang termite gang, o ginatunan ni mga ka-K5 isa-isa. Ang mga malls, kung anong gina-target nila, ginatawag na ginastudyuhan, kag ginatiniran sa madugay sa lugar. This time, naka-standby sa linya, K5 Karen Badilla sa Kampiyon nga report. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen, good morning! K5K mayong aga mo sa subong bag-o lang gid natapos no ang Misa de Aguinaldo sa subong aga Disyembre 21 kung sa diinti madamo man nga mga kauturan naton ang nagatalambong sa iniyang misa K5K. Sa pila ka mga simbahan nga ginpangkantuan naton diri sa syudad sang Iloilo, puros gid pamatanon ang makit-an naton K5K nga nagatambong sa Misa de Aguinaldo no kag kung mahibaluan ngati may mga kapulisan man kita nga naka-standby sa simbahan, may ara sa sulod, may ara sa gwa, kag sa mga areas pagid K5 Kim, no? Or ining sa mga tawag nila nga mga strategic areas like sa plaza, kag sa iban pagid dira nga mga lagawan diriya sa syudad sa Iloilo, agud nga masiguro nga wala sa may nagakatabo nga kinagamo K5 Kim kay kung may baluan ti damo subong nga mga Christmas activities ang ginapatigayon direya sa syudad kag probinsya sang Iloilo K5 Kim. Tay sa na-mention ta sinigid lang nga aga natapos no ang Misa de Aguinaldo kag madamo na sa karon no nga mga kauturan naton ang magsig palauli sa ilay nga panimalay K5 Kim. Kag kagina dito man kita naghalin sa may ICC grounds ti ang alas 4 pa lang K5 Kim. Ang aton nga kapulisan nga na-deploy dito sa area padayon ang ilay nga pagpahanumdom sa mga naga-ilinom nga basta pagpatag kani sang alas 4 dapat pull out dayon ang tanan niya K5 Kim nga ara sa sulod sang bar kag magpalauli na kay tias talang gid alas 4 ang pagpahanugot sa ilay K5 Kim nga maka banding no dito sa nasambitan nga area pero so far why naman kita sa may nabaton nga mga rambol abilek sa mga nanliligad humalin sang gin-deployan sang PRO6 sang kapulisan naton ang nasambitan niya nga area K5 Kim. Kag sa iban pagid naton nga mga balita sa police reports K5 Kim sa sulod sang 15 kaadlaw from December 1 to December 15 nakapatigayon sang 46 ka illegal drug operations ang nagkalain-lain nga unit sang Police Regional Office 6 diriya sa Bugos nga Western Visayas kung sa diin 49 ka drug personalities ang naaresto sang aton yang kapulisan kag 4,437 grams ang suspected shabu ang na-recover kag 2 ka gramos man sang marijuana ang na-recover man sang aton nga kapulisan K5 Kim sa nasambitan nga numero sa mga naaresto sa 59 24 diri ang ginakabig nga high value individual ang 35 naman ang street level individuals K5 Kim. So sa may pinaka-highest nga volume sang illegal drugs nga na confiscate amo ini ang na-record sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO nga may 2,039 grams 2,039 grams ang suspected shabu ang na-recover dito sa IPPO. Ginasundan ini sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kon RPDEU 6 nga may 1,715 grams kag nagapangatlo ang Iloilo City Police Office nga may 505 grams sang suspected shabu K5 Kim. K5 Kanan, ulayhon na lang nato na ang latest market report sa atong Silinga Patrol. Sa aton nga market report naman mga seafoods kita K5 Kim no ang blue marlin 400 pesos ang per kilo.
Then, ang bangros, 220 pesos per kilo. Ang bilong-bilong, 240 pesos. Ang lagaw, 150 pesos per kilo. Ang lison, 280 pesos per kilo. Ang guso, 100 pesos per kilo. Ang pisugo, 160 pesos ang kilo. Ang salmonete, 140 pesos. Same sa dalinuan. Then, ang yellowfin, 180 pesos. Ang salmon, 160 pesos. Ang tamudyos, 140 pesos. Ang dubla-dubla, 150 pesos. Kung boneless nga bangros ang baklod mo ya, tag 300 pesos. Akong tag 3, may aras ang tig tatlo kay 5 Kim nga 200 pesos. 3 for 200 pesos. Pero siyempre ginagmay lang ini. Ang green shell, 60 pesos per kilo. Ang gulaman o kon seaweeds, 40 pesos per kilo kay 5 Kim. Sige. Thank you so much K5 Karen sa imong report dira sa Patrol. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangon sa natural and organic ingredients kaang isang palaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa Patrol si K5 Jason Talaron, in naman si K5 Karen Padilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Nabatian ang report ni K5 Karen Badilla sa Patrol. Upod si K5 Jason Talaron. Mga K5, ginakulabos na kita sang tiyempo. Time check, it's 5:59 in the morning. December 21, 2025. Nakaupod naton sa aton nga Master Control K5 Andre La Pastora. Sa aton News Center K5 Win 02 Senyeres. Kag ang aton sa nga patrol team K5 Karen Badilla and K5 Jason Talaron. Happy Sunday! Blessed Sunday! Magasunod ng programa Sunday Morning Newscast. Kaupod nyo ka K5 Kim Kaluyo and ka K5 Wayne Zerudo Senyeres. Stand by mga ka-K5 kag padayon na nga magsubaybay sa mga programa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman ang inyo nakaupod ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Sa pagsulod sang tuig 2026. Aton anay balikan ang mga pinakadalagko nga balita. Mga pinakamainit nga mga issue. Ka mga pinakamemorable nga mga istorya sang tuig 2025 nga natipon sang K5 News Team. K5 News FM Year-End Special Report Enero 1, 2026 Sugod alas 7 sang aga Dirilang sa kampiyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7 K5 News FM Year-End Special Report. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. To the people of Western Visayas, warm Christmas greetings from Police Regional Office 6. We thank you for your continued trust and support. This Christmas season reminds us of the values of peace, unity, and service. Rest assured that your police force remains committed
to protecting our communities with integrity and compassion. May this season bring joy, hope, and safety to every family. Merry Christmas and Happy New Year, mga ka-K5! DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling magpaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 6:05 na sang aga. Pilipinas, good morning! Welcome na sa Sunday Morning Newscast, Desyembre 21, tuig 2025. Mga K5, sarang kita mabatian sa inyo tag sa mga FM dial. Makitaan ka mabatian makita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagad, ini si K5 Kim Montaño Caluyo. Kag sa ngalan naman ni K5 Aaron Lloyd Refuyo, ako naman si K5 Wayne Zerudo Sinieres. Sa headlines, kagadulong sa inyo sang kalwan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa ilo na kita sa aton siring nga mga headlines. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Bangkay nga nasapuan sa Benguet, kumpirmadong nga si ex-undersecretary sang DPWH nga si Catalina Cabral base sa autopsy report. Balitang lokal. Tatlo ka staff ni Councilor Sheen Marie Mabilong wala na sweldohan sang 6 ka bulan bangod wala pa na pirmahan ang ila suspect ni Mayor Raiza Tranyasa. Malapit 1 ka kilo nga ginapatian shabun na kumpiskar sang PDEU sa Banwas sang Putotan. Kag sa aton nga K5 Network News, Commission on Audit o COA, inchekyara mga natapos nga sub-projects ng DSWD sa pila ka mga banwa sang Isabela kag Nueva Vizcaya. Balitang National. Kag sa nagapanguna nga balita nasyonal, kamatayon ni ex-DPWH Undersecretary Cabral, isa kadako nga huol sa investigasyon sa korupsyon, suno kay Senator Ping Lacson. Anay Presidente Rodrigo Duterte fit to
to participate sa ICC pretrial proceedings suno sa medical experts. Balita International. Sa balita sa luwasang pungsod, 4 katawo patay. Lakip na ang sospek na nagpang-atake sa train station sa pungsod, Taiwan. Balitang negosyo. Sa balita negosyo, presyo sang produktong petrolyo ginalantaw nga maga-rollback sa masunod nga semana. Balitang sports. Kag sa ato naman balita sa patag sang hinampang, Pilipinas nagtapos sa ikanom nga pwesto sa 33rd Southeast Asian Games, mga ka-K5. Balitang entertainment. Sa balita entertainment, veteranong aktor nga si Bing Davao nagtaliwan sa edad nga 65 anyos. Balita Extra Special. Kag sa aton balitang extra special at nakakawaw, ang 92 anyos o 92 years old nga lola sa Pungsod, Japan, nagdaog sa video game tournament sang mga tigulang. Aba, kabalo pa ni sila ha. Aton sa nga mga headlines ang iradulong sa inyo sang kaalawan sang pre-bio coffee. Kung gusto ninyo sang creamy coffee, mga ka-K5. Para sa manamis-namis nga kape, magbakal na sang pre-bio coffee. Nami gidimnon, especially subong nga aga. Asam talaga pamatik mo sa K5 News FM Iloilo. Kag sa detalye na sang aton mga balita. Una kita mga ka-K5 sa aton nga top story of the day. Top story of the day. Ginkumpirmar sang Cordillera Police nga bangkay ni Anay Department of Public Works and Highways sa DPWH Undersecretary Yusek Maria Catalina Cabral ang nasapuan sa Benguet base sa resulta sang autopsy. Suro pa kay Lieutenant Colonel Roy Agustos Kalulot, spokesperson sang Cordillera Police. Ginpatigayon ng examination las 3:45 sang kaagahon Desyembre 20, apang ang DNA examination ang wala pa masuguran. Pangod ginahulat pa ang mando sa mga matag-as nga mga opisyal. Nahibaluan ang resulta sang autopsy ang nakahatag sang kaathagan sa kaso. Sariin makapadayon na ang otoridad sa ila mas maid-id nga investigasyon. Halin naman sa top story of the day, sa iluhan na naton ang nagapanguna nga balita lokal. Nagapanawagan si Councilor Sheen Marie Maybilog kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga pirmahan na siri ang budget para sa coordinates executives ang guniang panglunsod efforts for the development of Iloilo City o CESPEDIC sang iya nga opisina agud makabato na sang sweldo ang 3 ka mga staff nga nagatrabaho sa iya opisina. Ginpabutyag ni Mabilog sa session nga giniwat sang Biyernes nga 6 na kabulan nga wala sang may nabaton nga sweldo ang iya mga staff. Mangud nga wala sa gihapon tubtob sa karon na pirmahan ang budget sa iya sa SPEDIC. Suno sa konsihal nga ano naman kabulan ang iya pag-follow up kag pagbalik-balik sa opisina sang City Budget Office kag sa Office of the City Administrator apang tubtob sa karon ang wala sa gihapon sang sabat nga nabaton. Yan pabutyag man sang konsihal. Nga ginasunod kang nagapasa man sa kung nagasumeter man ang iya opisina sang insakto nga proseso kag requirements. Apang natingala siya nga wala na pirmahan ang iya sa SPEDIC para sa iya staff. Ginpakigbahin man si ring nga naluoy na ini sa iya mga staff. Bangod wala sila sang sweldo apang padayon sa gihapon ang ila nga pagserbisyo. Samtang base sa Ordinance number 2007-029 kung ang ordinance creating the coordinated executive sang guriang panglusod efforts for the development of Iloilo City o CESPEDIC, dapat mayara sa 97,000 pesos nga mabaton nga pondo ang kada konsihal sa kada bulan. Sa dugang nga balita lokal, handom subong nga Pasko sang duwa ka mataas nga opisyal sa Iloilo City ang paghugpong kag paghiliusa o community para sa Iloilo City sa tuig 2026. Suno kay Mayor Raisa Treñas nga handom sini ang unity para sa tanan nga Ilonggo ilabi sa pagsuporta sa mga programa kag proyekto sang syudad para sa masunod nga tuig. Panugyan pa sang alkalde nga dapat buligan sang tanan agud malabot sang syudad ang mga handom sini sa masunod nga tuig. Samtang sabay naman ni Vice Mayor
Mayor Love Baronda, wish sini nga mag-unite ang mga sliders sang Iloilo City. Sa diin, luyag sang vice alkalde nga maghugpong ang konseho, ang majority kag minority sa diin nagalaom ini nga suportahan sang konseho ang mga nagkalain-lain nga legislation, ilabi na sang minority. Sa dugang nga balita sa Iloilo City, naghatag sang kalipay si Mayor Raisa Treña sa masobra 300 ka mga kabataan nga may rasang special needs sa Donato Pison Elementary School paagi sa paghatag sang pamaskwa. Nagabato ng mga kabataan sang DLR o kon DLREC SPED program kag DepEd sang sa Riseable Center sang Iloilo City Government sang mga hygiene kit, school supplies, pagkaon kag mga halampangan. Magluwas pa dira, naghatag man sang entertainment sa mga kabataan kagadikanan pagi sa mga pahampang kag magic shows. Nahibaloan nga isa sa malapit kay Mayor Raisa Treñas nga programa bilang alkalde, ang Riseable program nga naghatag atensyon sa mga may special needs. Ginpabutyag man sang alkalde nga nag-alokar ang syudad sang pondo para sa libre nga assessment sa mga kabataan nga may mga special needs sa sugod o kung sumugod sa tuig 2020 sa isa. Sa dugang nga balita lokal, tinguhaan sang Iloilo City Government nga mahatag sa empleyado ang ila Service Recognition Incentive o kon SRI para sa mga regular nga empleyado kag gratuity pay sa mga job hires. Ini matapos nga ginaprubahan sang Iloilo City Council ang Supplemental Budget number 5 para sa tuig 2025 nga nagabalor 119 billion pesos o kon 947,939 pesos kung sa diin kuhaon ng pondo. Suno kaya Viminali Kapulso, Iloilo City Budget Officer, ginpayag sini nga ma-overtime ang finances nga opisina agod maproseso ang pondo kag payroll, gilayon bangod mayara na lang sang 3 ka adlaw ang opisina sang mga bangko. Naibaluan nga para sa SRI, nag-allocate ang city budget sang 44,940,000 pesos, kag sa gratuity naman mayara sang masobra 52 million pesos. Balor 20,000 naman ang sarang mabaton sa mga regular nga empleyado, kag 7,000 naman para sa mga job hires nga nakatrabaho sa hindi magnubo 4 ka bulan kag yara sa serbisyo tubtob sa Disyembre 15. Nagumpisa na kahapon December 20 tubtob sa January 4 ang deployment ng Philippine Coast Guard kan PCG Station Iloilo para sa Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2025 kadungan sang holiday season. Suro pa kay PCG Iloilo Station Commander Richard Gura, ang deployment sa mga PCG personnel ang magasakop sa tanan nga mga pantalan sa bugos nga syudad kag province of Iloilo. Dugang pasang natungdan magluwas sa mga nakadeploy nga mga personnel sa mga pantalan nga magapasiguro sang safety sang tanan nga mga pasahero, mapahamtang man sang Passengers Assistance Center o kon Help Desk, upod sang Department of Transportation o kon DOTR, Maritime Industry o kon Maritime Industry Authority o kon Marina, Philippine Ports Authority o kon PPA, ag PCG Auxiliary. Ang amo nga inisyatibo suno kay Gura ang may katuyuan nga mapabili ng safety, security, reliability kag comfort sa riding public tion sang holiday travel period. Gintumod ni Coast Guard PCG Station Iloilo Commander Richard Gura nga masami ginatunaan sang drowning incident sa probinsya sang Iloilo amo ang paglangoy sa dagat o kon mga swimming pool nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Suno kay Gura subong nga holiday season, ginalauman nga may mga pamilya nga luyag nagselebrar sang ila Pasko kag bag-ong tuig sa mga inland beach sa probinsya sang Iloilo sa diin hindi malikawan ang pagkonsumo sa mga makahulubog nga ilimnon. Bangod sini nagapanugyan ang PCG Iloilo nga kung hindi malikawan ang pag-inom, ipaiway na lang ang paglusog sa tubig o kung paglangoy agud malikawan ang aksidente o kung ang pagkalumos. Dugang paniya, mangin alerto naman ang mga deployed nga PCG personnel sa mga beach resort agud nga magresponde sa tion nga may hindi malikawan nga mga maritime incidents kasubong na lang sang drowning kag iban pa.
Luyag pabaskogon sang sangguniang palalawigan ng Iloilo ang ihibalo sa mga estudyante sa probinsya sang Iloilo halin sa elementary tubtub high school angot sa West Philippine Sea kon WPS. Suro pa kay Iloilo 3rd District Board Member Jason Gonzales. Ang amo nga ordinansa ang iyagin balay bangod sa active disinformation sang China sa Pilipinas gamit ang social media angot sa ila kampanya sa West Philippine Sea. Dugang pa niya nga ginadayong mansani si 4th District Board Member Rolando Destura nga naghatag sa iya sang ideya nga dapat mangin provincial concern ang angot sa ginalaksam nga kadagatan sang China nga kabahin pa sang teritoryo sang Pilipinas. Angot dirigin pahayag ni Gonzales nga bangod kabahin ini sang national concern nagkakadapat man ini nga ipapanaog sa provincial nga level. Bangod niya kung problema ini sang Pilipino, problema man ini sa mga Ilonggo kag mas maayo nga ini ang umpisahan sa mga ulihing tubo sa mga eskwelahan sa province of Iloilo. Nagresponder ang pulis sa ginreport nga may personnel sang San Enrique Fire Station nga ginaligar nagmaoy sang Huwebes sang gabi sang Disyembre 18. Sunod kay Police Lieutenant Cristival Dalde, officer in charge sang San Enrique Municipal Police Station, nagreport ang pila ka pamatanon nga nag-aligar may nagawaras sa fire station sang maglabay ang mga ini. Pagabot sang police patrol sa fire station, nagapungko na kag wala na nagasinggit ang natungdan nga personal. Ginpahayag nga sa sulod sang ila istasyon, nagmaoy ang personal nga ginapatihan may problema sa pamilya. Wala naman sang may nagreklamo batok sa natungdan nga personal sang San Enrique Fire Station. Sa pinakaulihing balita lokal, nakumpiskar sa Provincial Drug Enforcement Unit ng PDEU ang malapit isa ka kilo nga gadapatian shabu sa drug bypass operation sa Barangay Bongko, Putotan, Iloilo, las 5:19 sang aga, Desyembre 20. Ang subject kamo si alias Potik, 40 anyos, kag residente sang barangay nga Putotan. Nga recover ang 4 ka bugkos sang shabu nga nagabugat sang 900 gramos kag mayara sang market value nga 6.1 million pesos. Ang operasyon ang ginapamunuan naman ni Police Major Daji De Lima, ang chief sang Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU. Kag sa ato naman nga network news mga ka-K5. Commission on Audit o COA ginchekyar ang mga natapos nga sub-projects ng Department of Social Welfare and Development ag DSWD sa pila ka mga kabanwahanan sang Isabela kag Nueva Vizcaya. K5 Mayla Balinan sang K5 News FM Santiago sa Kampiyon nga report. Sinuri ng kinatawan ng Commission on Audit o COA Region 2 ang mga natapos na sub-project ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, FO2 Kalahi-CIDSS sa ilang bayan sa Isabela at Nueva Vizcaya upang tiyakin ang pagkakagawa at bisa ng mga proyekto. Napatunayan sa physical random audit na maayos at matibay ang mga proyekto sa Benito Soliven, San Mariano, San Guillermo, Ambagyo at Cayapa at patuloy na nagagamit ng komunidad kahit pa hinagupit ng mga nagdaang bagyo. Pinuri naman ng community-driven development approach ng Kalahi Seeds na nagbibigay ng boses sa komunidad at sinisiguro ang epektibong paggamit ng pondo ng ahensya. Mula rito sa impilan ng K5 News FM Santiago, ako si K5 Mayla Balinan, nag-uulat para sa impilang kampiyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Santiago City at sa buong Pilipinas, K5 News FM. Saylo naman kita sa ato nagapangunang Balita Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Ginlaragway ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang ang kamatayon ni Anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral bilang unfortunate and tragic. Bangod isa siya sa mga witness sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee angot sa manumalya nga flood control projects. Kung madumduman nakigangot si Cabral sa talatapan ni Senator Lacson, agud istoryahan ang iya mangin testimonya matapos gintudlo nga nagbulig sa mga mamalidha para sa ghost projects kabaylo sang kickbacks. Angot sinigin buyagyag Manny Lacson nga bilang planning undersecretary, si Cabral ang responsable sa pagpreparar o pag-prepare sang listahan sa mga proyekto sang mga politiko. Bangod sini nagalaom ang senador nga maging bilin nga mga dokumento si Cabral nga mangin o kon nga mahimo mangin ebidensya sa nagapadayon nga investigasyon.
Sa dugang nga balita national, napamatud-an sang grupo sang medical experts nga nagchekyar sa medical condition ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga mahimo ini makapakigbahin sa pre-trial proceedings sang International Criminal Court o kon ICC lakip na sa hearing sang confirmation of charges batok sa iya. Base sa assessment sang medical expert, ginpahayag ni Deputy Prosecutor Mami Mandiay Nyang nga napamatud-an nga apisar maluya kag may edad na si Duterte apang nagapabilin ini nga nagaangkon sang nagakaigo nga kapasidad sa pagtuman sang iya kinamatarong para sa fair trial. Suno kay Nyang nga ang tag sa kamiyembro sang grupo sang medical experts ang nagpamatuod nga may kapabilidad si Duterte sa paghangop sa mga kaso kag ebidensya na kainchindi sa proseso kag katuyuan kag posible consequences sang pre-trial proceedings kag sa pagmando sa iya abogado para sa preparasyon sang iya depensa. Angot sini ginhaylo ninyang ang ICC chamber nga italana na ang pagsugod sang proceedings sang confirmation of charges lakip ang nagakaigo nga pamaagi para ma-facilitate ang presensya ni Duterte sa korte. Samtang umpisa na sa Department of Education na DepEd ang pagpanghatag sang year-end incentives sa masobra 1 milyon sini ka mga personnel sa bugos nga Pilipinas. Ang amo nga insentibo kon incentives ang ginalakipan sang Service Recognition Incentives kon SRI, Productivity Enhancement Incentive kon PEI, Collective Negotiation Agreement kon CNA para sa eligible personnel kag gratuity pay para naman sa contract-based workers. Suno pa sa nasambit nga ahensya nga ang mga manunudlo kag non-teaching personnel ang makabaton sa 20,000 pesos nga SRI kag 5,000 pesos nga PEI. Ang mga non-teaching staff naman ang makabaton sa dugang nga 10,000 pesos nga CNA incentive kag ang contract of service naman kag job order workers ang makabaton sa tubdob 7,000 pesos nga gratuity pay depende sa kadugayon sang ila serbisyo. Nahibaluan nga mga release ang incentives ang sandig sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ulihi nga balita national, ginbuyagyag ni National Security Advisor Eduardo Anyo nga nag-agi sa normal nga proseso sa Ninoy Aquino International Airport ang mag-amay nga nagpangluthang sa Bondi Beach sa Sydney, Australia. Suno kay Anyo, wala na sang patimaan kag imposible nga nag-training ang mga ini sa Maguindanao bago ang ila pagpangluthang sa Bondi Beach nga kinamatay sang 16 ka mga individual. Kung madumduman, ginkumpirmar sang Bureau of Immigration na BI nga ang mga suspect nga Sanday Sahid Akram kag Navid Akram ang nagpadulong sa Davao City sang kapini sa kabulan bag-on nagbalik sa pungsod Sydney. Sa ilo naman kita sa aton balitang international. Balita International. Sa balita sa luwasang pungsod, patay ang 4 ka tawo lakip na ang sospek nga nagpangbuno sa train station sa Central Taiwan. Magluwas sa 3 ka biktima nga napatay. Ginbawian man sang kabuy ang sospek nga naglumpat sa building sang ini ang ginlagas sa mga kapulisan. Base sa investigasyon sa mga otoridad, nagbilin pa sang smoke bomb ang sospek sa main train station kag nagsaylo sa malapit nga subway station sa masako nga shopping district kag dito na nagpangbuno sa mga tawo sa sulod sang train. Nagwaman sa investigasyon niya ang suspect ang mayara sang criminal record kag mayara sang pending warrant of arrest. Nagpalabot naman sang pagpakig-unog si Taiwan President Lai Ching-te sa pamilya sa mga biktima sang nasambit nga metro attack sa Taipei. Sa dugang nga balita international, ginkabalak-an sa karon sang United Nations ang liwat nga pagdamo sang nagakagutman sa Gaza apisar may improvements na ang sistema sang pagsulod sang relief goods. Sunod sa Food and Agriculture Organization of the Nations o kon United Nations o kon FAO, UNICEF, World Food Program o kon WFP kag World Health Organization o kon WHO, kung mapabayaan ang pagpanagtag sang pagkaon sa mga residente sang Gaza, mahimo nga magtuhaw liwat ang tuman nga kagutom sa lugar. Bangod sini, nagpanawagan ng UN sa mga pungsod nga padayon ang paghatag sang bulig sa Gaza agud matap na ang kagutom. Good morning kay Ma'am Hannah Grace and Ma'am Clar. Greetings from Jessie Pasquin.
Sa ilohan naman naton mga ka-K5 ang aton balitang negosyo. Balitang negosyo. Ginalauman niya magadubo ang presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana sa Department of Energy o konsuno sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau kon DOE OIMB. Kag base pa kay Assistant Director Rodela Romero nga ang presyo sang gasolina ang posible mag-rollback sang kapin 1 peso and 20 centavos sa kada litro. Samtang ang diesel naman ang mag-rollback sang kapin 1 peso and 70 centavos sa kada litro. Kag ang kerosene ang girabat naman nga mag-rollback sang kapin 1 peso and 75 centavos sa kada litro. Kinataga naman pagtamod sa nga DOE official nga ang estimate ang base sa apat ka adlaw nga trading sa mean of Platts Singapore kon MOPS. Apang posible nga may pagbago sa patubtob makompleto ang trading days. Yari naman mga ka-K5 ang aton siring foreign exchange rate update. Ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 70 centavos. Ang euro ang may baylo nga 68 pesos and 76 centavos. Ang British pound ang may baylo naman nga 78 pesos and 54 centavos. Ang Indian rupee ang may baylo nga 65 centavos. Samtang ang Australian dollar naman ang may baylo nga 38 pesos and 84 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylo nga 42 pesos and 55 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylo naman nga 45 pesos and 40 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo nga 14 pesos and 40 centavos. Ang Bahraini dinar ang may baylo nga 156 pesos and 13 centavos. Samtang mga ka-K5, ang Bruneian dollar ang may baylo nga 45 pesos and 40 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylo nga 8 pesos and 33 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylo naman nga 15 pesos and 98 centavos. Samtang ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 54 centavos. Ang Japanese yen ang may baylo naman nga 37 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylo nga 191 pesos and 9 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo nga 14 pesos and 40 centavos. Ang Omani Riyal ang may baylo nga 152 pesos and 46 centavos. Ang Qatari Riyal ang may baylo nga 16 pesos and 12 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylo nga 45 pesos and 40 centavos. Samtang ang Thai baht naman ang may baylo nga 1 peso and 86 centavos. Kag ang Taiwan dollar ang may baylo nga 1 peso and 86 centavos. Kagali naman sa aton siring balitang negosyo sa ilo kita sa aton siring balita sa showbiz. Balitang entertainment. Sa balita sa showbiz, nagtaliwan ang veteranong aktor nga si Bing Davao sa edad nga 65 anyos. Inaging kumpirmar sa iya hinablos nga si Ricky May Davao. Suno kay Ricky May nga nagtaliwan ang iya tiyo kaina sang aga o kuna kahapon sang aga tugas sang cardiac attack. Madumduman nga sang Mayo nagtaliwan man ang amay ni Ricky May nga si Ricky Davao. Sa ilohan naman nato ng aton suring balita sa patag sang hinampang. Balitang sports. Nagtapos ang Team Philippines sa ika-anom nga pwesto. Nakon 6th place sa pagtakop sang 33rd Southeast Asian Games. Nakon SEA Games sa pungsod Thailand matapos nagahakot sang 50 tanan ka gold medals. Nakatipon man ang mga Pinoy athletes sang 73 ka mga silver kag 154 ka bronze medal. So kung kabugusan nga 277 tanan ka mga medalya sa halos duha ka semana nga hinampang. Ang host na Thailand ang nagdominar sa hinampang nga may 233 ka gold, 154 ka silver, kag 112 naman ka bronze medal. Samtang mga
ka K5, nagapangaduha naman ang Indonesia nga may 91 ka gold, 111 ka silver, kag 131 ka bronze. Pangatlo ang pungsod Vietnam nga may 87 ka gold, 81 ka silver, kag 110 ka bronze medals. Pang-apat ang Malaysia nga may 57 ka gold, 57 ka silver, kag 117 ka bronze. Kag panglima naman ang Singapore nga may 52 ka gold, 61 ka silver, kag 89 naman ka bronze medals. Kag para naman sa aton nga extra special. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Kung sa Pilipinas, ang mga pamatanon ang mahilig sa video games o kon e-sports. Samtang ang mga tigulang nabilin sa tabtaman, mga duwala sang nahibaluan pag-abot sa computer games. Apang sa pungsod Japan naman mga ka-K5, hindi lamang para sa mga kabataan ang video games. Sa baylo, bisan ang mga tigulang mahilig man sa hampang sa computer. Kung sa rin mayara pa sang video game tournament man nga mga nagahampang lunsay mga oldies sa kontigulang. Isa ka 92 anyos, so ka 92 years old nga lola, ang nagpasundayag sang kasagad sa popular o konsikat nga video game nga Tekken 8. Kung sa rin gindeklarar ini nga nagdaog sa nasambit nga esports tournament. Ginanunsyo sang Care Esports Association ang organisasyon nga nag-specialize sang video game tournament para sa senior citizens nga nagdaog ang 92 years old nga si Hisako Sakai sa ika-12 nga biannual tournament. Ginpasakupan naman ang nasambit nga torneo sang 8 ka mga senior citizens nga nagapang idaron sang 73 tubtob 95 years old. Ay ka K5 ben ka. Samo mo na nga edad ka 8 ka pa na yan. At wala ako sang nabalaan. Pero kung makalabot ka sa 95, kabalo ka pa na yan, magdot-dot. Siguro kung ano, ang aton nga mata ka K5 Kim, tama pa ka healthy. Oo. O, tidiriya sa Pilipinas, ya, ang mga katigulangan, wala sang knowledge gani magpindot sang cellphone, no, iba niya na, hindi kabalo mag-Facebook. O, ila to yung kabalo sila to yung maghampang, no? Ganun kay, actually, no, namin man ang pungso Japan, kaya actually, even ang mga tigulang dito, nagatrabaho, they're given the actual opportunities mga ka-K5 as long nga kaya mo. No, diba no? Kag, ari may skills siya gali sa paghampang sang Tekken 8. At makon mo, 92 years old, pisik-pisik ka pa kakuti sa computer mo. Kabalo pa na siya sa mga, mga control sa computer, mga F8, mga F4. Bro, aton siya. Laka lang diriya kalabanan sa mga mahilig sa mga tawag na no, mga e-games yan mga pamatanon. Kami gani nga mga pamatanon man kami, hindi kami hilig. And then line of interest ang ama nga mga bagay. Sir Arman Bakuguay nagatutok, Sir Benny Hermano, Sir Joseph Intila. So bunggali kay 5 Wayne no ang Christmas party sa aton taxi patrollers. Yes, so syempre kay K5 Kim no ang aton nga year-end party naton. Upod ang aton nga Christmas, mga taxi patrollers mga K5. Gani karon sa hapon makikita kita kon makabanding naton ng aton mga hardworking ng mga taxi patrollers. Abi kong na-excite ka sa lumpia, sa sala. Actually, kinabatian ko nga may lechon, why ako nag-iyapon gagawin. So, hindi kita manyaga sa ball. Yes. Hindi kita magbakal. Oo. Hindi kita mamahaw. Basta importante, hindi lang maripong. Sobra kahulat. Sobra mo kahulat sang lechon. Basta may program pa wala. Sa taga-program, gakusnet ka na balahaw. Patago ka likod. Sa likod, galing kamot. Samtang nagakihad to karon si Sir EJ, mabala Sir Pidi Katiraw sang panit, kung crunchy. Kita nga no, ang na gani, taster. Pero ang K5 Weng, 4 days na gid lamang, no, kag Christmas na. Ikaw bala kag K5 Weng, ano bala ang gina-look forward mo gid every time nga Christmas season, especially sa mga Noche Buena and highlights gid no, sang Christmas day?
Siyempre kay K5 Kim, lain kita na ang feeling kung ang pamilya mo bala kompleto sa tion sa nga Christmas. Kay hambagan ni nila, ang okay lang kung may mga birthdays o kung mga iban nga celebrations bala nga hindi ninyo maatinan or makahugpong kamutanan. Pero sa Christmas, lain kita na kay K5 Kim. Kaya mo na gani, nasanayan o kung masami nga gina-celebrate naton ang Christmas with friends o kung mga tawo o kung mga family naton, mga tao nga malapit sa aton, kag malapit sa aton tagipusoon kay K5 Kim. Nagaano man bala ka mo, nag-exchange gift sa inyong balay? Sa amon kay K5 Kim, kung sino ang makahatag. Laban-laban mga subang ini man. So kada isa ka namon actually nagahatag mas paldo ni ang akon nga ginikanan kay K5 Kim. May ti 5 ang iya kabataan, ti 5 man ang nailarinsari nga nga gift ang mabaton nila. Ti mamal man ay ang ginikanan mo nga kamo hatagay man kamo sa isa kag isa nga mag-utol. Pero amo na nami gid kay for example mag-updanay kamo. Kaya mo na nakapin pa kon maglayuay kamo bala nga mga mag-utol. That's the moment lang nga gahugpong kamo or ga-updanay, istoryahan ay parte sa kabuhi, update. Kaya syempre kapin pa na kon magpinamilya na gid kamo tanan kay 5 Weng. Yes. So halos na lang kamo na nga magkita ay kapin pa kon makapamana siya sa iban nga lugar. Malayo na gid no. Yes. Actually, amo na ang do sad part sa isa ka agot ka kay 5 Kim. 'Di ba ikaw agot ka man? Nga nga ara ang imong mga magulang nag-amat-amat na pamilya, magkapamilya kay 5 Kim. Kag dira mo ma-realisar nga ikaw na lang ang bilin sa poder sang imong ginikanan. Kaysa gani pareho sa aton diri kita. Ano ka ubra, laka kita magpauli. Yes. Agot man kita pero not all the time ara kita sa balay. At syempre we're pursuing our careers naman. At mas masubo pag ini sa part sa mga OFW. Yes. At makon mo lang video call lang. Digital celebration. Invest nga panghatag sa regalo, Gcash na lang tapos kita mo lang spin mo sa wheel. My wheel of names. Amo ni ang madag-ani kay ni Weng Weng. iPhone 70. Wow. Na regalo alin sa subang amin, no. Amo na gid man lain-lain kita mga story this Christmas. There are some nga hindi upod ang pamilya. There are some naman nga upod ang pamilya pero gailnaway man gyapon, di ba? Hindi naton malikawan, no? Okay nga hindi magmayuhay, may mga mag-utod nga nagasungguranay. May sakit sang buot sa isa kag isa. And maybe this is the time, no, sa mga K5 naton. This is the season na magpinatawaray kag mag-reconcile, especially ang mga magpamilya. Okay, may missing part sa kabuhi mo dabla kay 5 Weng kung may tawag na may family member ka nga hindi ka mo okay pa na ganun sa mga friends or someone sa people nga sa palibot mo over your family, di ba kay 5 Weng? Kaya ang pamilya na kay 5 Kim nga mabagani nila bisan talikdan ka man sa tanan may ara ka sa gyapon sa ang pamilya nga ulian kay 5 Kim nga magabaton sa imo. That's why ang amugid na ang hatagan nato sang importansya nga aton nga pamilya kay kay 5 Kim sila ang mga ang naghambal na nag-ubay sa aton dalan bala kay 5 Kim nga malabot naton kung sa diin man kita subong. Pero actually may ara man niya kay 5 Weng nga mga pagtililipon, mga upod mo na bala mga tiya mo may ara ginay mo. Nga kita mo nang kung kaysa imbes nga mga achievements mo ang makitaan nila kaysa may mga comparison ay maayo patong pakaisa mo. Nagtambok ka. Wala ka gyapon sang bata ha. Yes. Wala ka gyapon sing bana. Hindi ka ga-work. Hindi ka mag-abroad. Yes. Kung kaysa maybe para sa ila do form of pagkaprangka pero on the part naman sa ila nga mga family members maybe it's offensive, no? Dapat paging sensitive kita, focus kita sa mga accomplishments and achievements ang isa kag isa. Kung may mga nasawayan ka mo maybe tawag na deliver it sang maayo bala nga hindi man siya ma-offend, especially Christmas season masakitanay pa kamon sang buot. Kaya ra gid nga maayo pa to pakaisa mo tatlo na iya bata iya. Nami man hambalan nga ikaw to ikaw na lang to bunag.
Ikaw na lang to muna. So, kabay pa nga mga pagdililipon sa mga family members, ang inmasin at yahon, kag it will be a healthy conversation. Hindi ka magpointan kung kaisa man ay ano na naglusyang ka na, mo na nga mga bagay, no. Yes. Actually kay K5 Kim, no, ang mga makita naton sa aton mga mata sa isa ka tawo kay K5 Kim, there's no need nga ihambal pa kay sometimes, no, hindi man sometimes but most of the time ang tawo nga ginamunuhan mo kay K5 Kim aware na siya. Pero siya mismo do ginalikawan niya na lang i-address ang amoy na nga butang kay K5 Kim kay balaan niya man ang cause, balaan niya man ang reason, kaga man siya, naga-thrive man siya kay K5 Kim para baguhon kung ano man ang hindi man namin nga makita sang iban nga tao sa iya. Amo gid K5 Weng, no. Ati, for example, hindi mo paghambalon sa isa ka tawo ang mga bagay nga hindi iya maislan in just 15 seconds. Yes. Dabala, no? Kay, for example, parte sa iyang weight. Hindi mo siya paghambalan nga, ay, dumalupad ka, luparon ka na sa hangin. Ay, tawag na, dako-dako ka na, dubalin. Yes, ang kilala tagid kay K5 Kim. Sino? Oo, ang Enrico ang ngaran. Wala siya din mo. Dami na pabati-batian siya. Promote na sa. Yes. Galing kasi hindi mo naging mapunggan ang babay. Pero feeling ko hindi man siya amo na sa ilang balay. Sa aton lang siya muna. Ang sa aton pala dugsing-dugsing niya sa aton. Yes. Pero sa mga family members dira, especially sa mga tito kag tita, bida tita kag tito nga syempre, no, naga-respect sa mga hinablos man if you want to be respected, respect man. Ay ang respect wala na sa edad, wala na sa posisyon, wala na sa kung sinong manggaran sa inyong family, kundi sa it should be it should be earned ang K5. Good morning, Ma'am Aisha Aman. K5 Weng, ano bala ang imo nga Christmas wish sa subong nga Christmas? World peace? Peace of mind. Peace of mind. Makapahuway guro ka K5 Kim nga mabanaton ang pahuway nga like hindi man pahuway sa tayo. Hindi man. Lain na niya. Hindi ka na makabalik. Ang pahuway nga mambal mo nga gid kay may mga pahuway kita kay K5 Kim nga hindi makuha sang tulog lang, ang pahuway nga hindi makuha sang pungko mo lang sa binit kaga do makaon ka sang luyag mo. Ang pahuway bala kay K5 Kim nga wherein may peace kagid nga mabatyagan sa imo nga nga kaugalingon. Pero lain-lain manabi mo, mayara man yung mga tao K5 Weng nga despite manggaran sila, no. May naman sila gyapon happy. Okay, lain-lain man kita definition of success, definition of happiness. Kung kay kung ano makapalipay sa inyo this Christmas obrahon ninyo, hindi ka mo anay manugunan sa kwarta ninyo, especially for yourself. Yes. Kaya K5 Weng mo damo sa mga tao bala nga especially when you are tawag na used to give. Hatag tawag na, no. Tawag na nalipay ka kung naghahatag ka sa iba niya tao. Pero kung once it comes sa imo na kaugalingon, nakonsensya ka, ay, sobra na 1,000 ang bakal ko para sa kaugalingon. May mga times sa malaki K5 Weng, amo na especially this Christmas, ganun na feel mo na? Ang baga nila K5 Kim, ang sometimes, ang giver bala, ang isa ka tao nga giver, may, bisan mabal siya nga happy siya nga nakahatag siya. But sa likod sang parts, ang ginabal yang happy siya, mas ma-appreciate siya pag K5 Kim kung bisan ka isa lang or sometimes lang may mahatag man sa iya kay K5 Kim. No, hindi man sa tanan nga butang bala mambal naton nga hambal nila it's better to give than to receive, but sometimes, no, laing gidya kung may isa ka tawo or may mga tawo nga mahatag sa imo kay K5 Kim, knowing nga isa ikaw ka tawo nga ang hindi ikaw selfish nga kaya mo ihatag sa iban kaysa sa kaugalingon mo anay kay K5 Kim. Kapin pa kon breadwinner of the family. Yes. Sila nagahatag sa mga manghod, sa ilang parents. Pero kung sila gani wala ginahatagan, yung kaysa wala man nagamatter actually ang value. Yes. Para sa akon yung kaysa hatagan, kagin ako nahatagan yung song dulce taguon ko na sa libro. Chewing gum. Yes. And that's how appreciative you are. Once misan ang thought lang ba nga nadumduman ikaw sang isa
katao. Of course, no, kung for example, ginhatagan ikaw sang regalo, hindi ka na magreklamo-reklamo, ayaw mo lang ni. Okay, Yes. kung for example, damo kita, no, iban sa aton, or kalabanan sa aton, especially sa mga minimum wage earners. But for example, 500 pesos, may naabing adlaw mo, tapos ginhatagan ka sang regalo, nga tag 499, hindi ka dapat magreklamo, kay bilog Kulang yun ang- piso. bilog yun ang adlaw, gin pangabudlayan. Yes. Oo, Actually, grabing kay K5 Kim, amo to gani, hambal mo kaina, ginlawag mo sa program mo kaina nga, let us appreciate kay K5 Kim kung ano man ang balor sang gift nga mabato naton. Kay ang isa ka 500 pesos kay K5 Kim is isa ka adlaw na ina nga ginapangabudlayan sang tawo nga naghatag sa imo sang amo na nga regalo kay K5 Kim. And hindi lang kwarta ang ginahatag ya, it is about effort, time, and of course ang kapoy nga na-experience na sa amo nga adlaw. That's why we need to na tun-an naton kung paano mag-appreciate sa mga gamay nga butang. Ilabi na kung ang isa kita katao bala nga do galantaw sang balor sang isa ka butang para batuno naton kay K5 Kim kag para malipay kita. Let us sambal nila, let us be happy sa gamay nga butang kay dira naton makitaan kung ano gid ang real definition sa ginatawag naton nga happiness and contentment. Kagan for example, abi, no, sa mga kabataan man dira, hindi nyo man pagpresyoron na yung ginikanan. Yes. For example, balaan mo man nga kulang ka mo by means of financial aspect. Kung kayo sana, abi, bakli ko binay iPhone 17 Pro Max. O, pang regalo mo lang sa akon. Yes. Ate, kung balaan mo, for example, balaan mo nga nabudlayan mo ng parents mo. O, kung ano lang makaya, yung nga ay hatag sa imo. For example, Android lang anay. O, bisan gani kung kaisa ikaw empleyado, hindi ka gani kabakal sang iPhone pa. Yes. Oo, how much more pa kon ang ginikanan mo, damo ka mo mag-ululuton, tapos ga eskwela pa ka mo. Mas nami gani yakon for example ng mga iPhone 17, mga gadgets mo nga ginahandom, ay ikaw mismo bala nagpangabudlay. Yes. O, diba Lucky 5 Weng? Yes. Oo. Actually kay K5 Kim hambal gani nila ko no ang mas nami pagid kung ang mga butang nga mayara ka subong ginpangabudlayan mo kay K5 Kim kan nagapamatod lang ina nga ang tanan nga ang ginpangabudlayan mo may ara sa nga value kay K5 Kim kag may pamatuod nga ginpangabudlayan mo gid. Ilabi na no sa mga aton bala nga mga overseas o kon mga OFW kay K5 Kim nga masami nga kung mabal nila kung sa iban nga bansa ka nagaubra masami nga napaminsan sa mga tao ang manggaranon, damo ka sang kwarta pero ang every penny or every piso nga ginahatag sa aton o kung ginapadala sang mga OFW naton mga K5 nila ginpangabudlayan ginpamalasan ng kuskus ka CR ng nilhig ka sobra ka pila ka gani na tawag square meters. Oo, isa ka dako nga balay ginlimpyuhan niya para makuha ang amo na ka dako nga balor sang kwarta. Gani amo na hatagan ginaton sang importansya. Ang tanan niya ginahatag sa aton kay there is a reason behind or there is a story behind kay K5 Kim kung paano nila ginhatag gina sa aton kag kung paano ibaylo lang naton ang isa ka thank you kag isa ka yuhom halin sa nga ihatag sa ila. Kaya bala kung kaisa kon abroad ikaw kapansiman OFW. Size 7 na akon. Size 12 yes, akon. Bakaw, nay, pili baklan mo ko sang iPad. Mamawa mo ka na. May ara pa size 7, size na. Tapos kung isa akon ikaw, abe, no, may balikbayan ikaw, kadto ka diri sa Pilipinas, gi-expect na pati ang mga tupad balay mo hatagan. Yes. pero ginalibak-libak ka man galila. Sang time nga manog abroad ka pa lang, grabe na ang doubt nila sa imo, ay, hindi na siya magdugay sa abroad. Ay, mangita na doon siya ng lalaki sa abroad. Tama na nga mga bagay. Tapos, for example, kung pariente mo, required gid nga hatagan mo isa-isa mo. Tapos, kung hindi ka makahatag, may mabatian ka pa nga istorya. Grabe, nagpadala to ka balikbayan si waigid ka tao kahabon. Sang lax. Sang lax sa mga lotion. Mga ancient too. mga amo na. So, let's be appreciative mga ka-K5.
spread the essence of Christmas pagbatsyag naton sa, especially sa mga nagakinangalan. Sa mga makitaan mo sa dalan, especially sa mga katigulangan. Atagan mo man sila kung may extra ikaw, no? It's better to share your blessings, mga ka-K5. Mga ka-K5, ginakulabos na kita sang tiyempo, nakaupod naton sa Master Control K5 Lawrence Soliman. Kami naman ang inyo nakaupod. By the way, good morning kay Sir Benny Hermano, Sir Gino Sumagaysay, ka-K5 Aisha Aman, Ma'am Helen Pagaypay, Advance Merry Christmas, ka-K5 Robert Garciano, Gino Sumagaysay. Shout out lang sa tanan nga mga senior citizens ang Barangay Bulabog, Bingawan. Sir Joseph Entila, Sir Arman Bakuguay, and to everyone, Ma'am Maricel Valuro Casiple, Ma'am Erlina Talar Magoles. Tara sa Batchoyan na Salfa Garvillas, ginapabukal na. Lagaw lang di kay Salfa Kim, ginahulat ya kadi. O, ito yung mga, weng, ang Batchoy. Namin ni kay Aga ba? Pwede pa take out. Ma'am Sir Jesse James Garvillas, malamig nga aga, may Miss Little karon sa Mansaya Lapus. Salamat kay Sheen Cargason sa pagbutang sang kalipay sa Mansaya. Kagay JC Garvillas, fiesta di sa 25. Grabe nga fiesta nila, no? Damo ga celebrate. December, tanan ga celebrate. Sir Russell, Papa mo ni hi. Yes. Rizal Senyeres, Nonoy Wayne. San Wyatt Vigulay, Danny Labrador, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Mirna Come, Ma'am Angelo de Monteverde, Rosemary Agramon, Julio Sancho Abelardo Medina, and Sir Ricky Manaan. And to everyone watching and listening, sa listening ang mga radyo, mga ka-K5. Oras alas 6:53 na sang aga, magasunod na ang programa. Ireklamo mo sa K5 with ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo. Good morning, Sir Kim Heroso Panes. Kami ang inyo nakaupod, ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Kag sa pangalan naman ni K5 Aaron Lloyd Refuyo ka naman si K5 Wayne Zerudo Senieras. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5